Ang pagtuon subong, ang semanal naton nga pag-usisa, pagtalakay, pagtuon, pag-review, pagbusisi sang aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kag ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental. Ako si Pastor Luisito Tomado. Kag pasalamat kita mga kauturan nga diri sa aton college magamit naton ang aton nga mga maestro, magamit naton ang aton mga pastors, ang aton mga retired workers, kag ang aton mga estudyante. So karon pasalamat kita nga may bag-o naman kita nga nawong in the person of Ryan Hill Abinido, kag siya mga kauturan originally comes from Nabal, Biliran. Kag nagakuha siya sa Bachelor of Theology diri sa CPAC. And Ryan is still second year college. Ryan, welcome. Thank you, Doc. Yes. Kag akon man ginapasalamatan ang aton mga tao behind the camera, ang aton mga student assistants, Rodel Vargas, si Shim Lardera, ang aton mga professors, Engineer Frederick Linatan, Sir Ian Banjula, and Sir Elderay Tapaya. These are the people nga nagasakripisyo mga kauturan para lang magsagunson kag hindi naton malakangan ang kada semana nga aton leksyon. Ryan, ari na kita sa leksyon 11. Yes. Ang tigulo, utang matag-adlaw nga desisyon. Kag kabay pa nga aton ini talakay mga kauturan kay Ryan, practical ang aton nga leksyon sa sini nga semana. Yes, Doc. But before going into our discussion, Ryan, aton na basahon ang aton memory text. Aton basahon sa English ang aton nga teksto sa karon nga semana. So ato nga teksto nga pagabasahon, aton nga makita sa mga taga-Roma, Kapitulo 13, versikulo 7 kag 8. Kag nagasaling diri sa English version. Render therefore to all their due, taxes to whom taxes are due, customs to whom customs, fear to whom fear, honor to whom honor. Owe no one anything except to love one another, for he who loves another has fulfilled the law. Salamat kag ang Dios magapakamayo rayan sang aton nga nabasa nga teksto, memory text naton sa sini nga semana. Aton na naiduko ang aton mga ulo sa hindi pa kita rayan magpadayon sa aton pagtuon. Amay namon nga langit noon sa sini nga tion, sa liwat kami naman nagatugyan kag nagpasalamat sa imo nga imo naman kami gamiton sa pagtalakay, pagsisa kag pagdala sang mga importante nga mga pagtuon kag mga insights, mga importante nga leksyon nga amon makutlo sa sini nga leksyon 11 sa sini nga semana. Ginatugyan namon ang tanan, salamat nga balaan nga espiritu magagamit sa amon sa sinigid nga tion sa ngalan ni Jesus nga amon manunubos. Amen. Ryan, ang aton nga leksyon, utang matag-adlaw nga decision. Death a daily decision. May hindi man gid pwede Ryan nga kung kaysa hindi kita kahulam kwarta. Ang problema lang kay ang nagapahulam. Yes. Kag of course ang dako gid nga problema kita nga nagahulam. Pero ang kanami lang kon ang nagapahulam sa aton kusang loob nga ilang ipahulam. Yes, because nakita nila ang aton nga need. Okay? So nagpahulam sila kwarta. Pero may ara ang nagapahulam nga daw ilag diyan negosyo nga may interest, may saka. Ti ang kalabanan diri sa Pilipinas sa 5-4-6, 5-6. So dira na ang isa ka medyo delikado nga klase sang sitwasyon. Ang aton nga leksyon sa sini nga semana, hindi man gid immoral ang maghulam. Daw sa Ilonggo pa hindi gid man dako nga sala.
Pero sabagay ang sala iya gamay kag dako sala ginagyapon sa Ginoo. But the point is there are times in which hindi gid kita kapugong because we need money. Labi na kung magmasakit aton mga members sa pamilya and then wala naton na preparahan. Yes. So there is tendency nga manghulam kita. Yeah. So ang aton leksyon ang paghulam, ang pag-utang, amo ang aton adlaw-adlaw nga decision. Yes, Ryan, ano pa ang nakita mo sa aton nga introduction dira? No nga ato banggid nga nabasa diri sa atong leksyon subong. Nga hindi maginato malikawan ang pag-utang bangod kay ari kita di sa sining nga kalibutan nga puno sang kasakit kag kalisod, budlay. Amo na nga we must or nasiling diri sa aton nga leksyon nga biskan og hindi man nato malikawan ang pag-utang pero as much as possible no Yep. nga we must avoid Yeah, and that's correct. Avoid nato ng kanang pag-utang bagod kay kung mahimo nato ni sini nga habit ang kaning pag-utang-utang no it is already nga kanang hindi na gani siya maayo bagod kay nahabit na nato ang Kay pag-utang. part ng habit, part na sa atong karakter a habit, daily habit. Amo na ang atong leksyon sa adlaw-adlaw, matag adlaw, daily. Yes. Kay kung daily na natong ginahimo, one day it will become part of our character. Yes. Salamat sa imong nga punto nga hindi naton ma-avoid. That's why kung guys makautang gid kita. But if it is already a daily habit, then that's another thing. Lain naman na. Okay, kadto kita sa Sunday nga election. Ryan, anong imong nakita dira? Kindly draw the first blood sa Sunday naton nga election. No, ato man nakita diri nga gin-illustrate diri sa ang story ni Elijah no. Yeah. Ang Elijah nga mayara siya ginhulam nga isa ka axe. Sa kawasay. Wasay na siya. No, sa ilong gawasay. Nga nahaboy na dito sa usa ka suba. Kag ang problema diha is hindi to iya. Hindi iya. Iya ran to nga hinulam. Amo to siya nga nabalaka siya kag nag-worry siya. Bangod kay hindi to iya nga axe. And then kung ato man siya i-relate diri sa aton nga kabuhi bangod sa aton nga topic nga utang. Nga mag-worry gid kita no kung hindi na to mauli ang aton nga utang dito sa ilang atong gihulam nga kwarta. Amo na siya nga kailangan good nga as much as possible kung makahura man ta sa ila og kwarta or anything, dapat ato gini sila iuli dayon. Oh, kagang isa, thank you Ryan kanami sa nga punto. Ang isa pagid nga kung kita maghulam, it entails responsibility and accountability. Gani amo to pag ano ni Elijah upod sa mga students of the prophets dito, sang paggamit nila naglabog to ang ulo sang wasay. Tisiling ni Elijah, it was borrowed. Ginhulaman lang to. Ang punto bala Ryan nga may pagani kung isa nga madula ang aton. Ang aton niya sang sa aton nga ginhulaman. Kaya ang aton hinulaman may ara kita responsibilidad sina. Though ang aton leksyon naghambal man sa Sunday nga once we borrow, we have the permission from the owner to use it. Na may permission na siya kay na sang aga nahulam ko martilyo na maghulam nga ni ka martilyo, you have the authority, you have the permission from the owner nga imo ginhulaman nga magamit mo ang martilyo. But the point is handle it, use it with care, with responsibility and accountability. So amo man na siya. Kung aton ibalik sa aton leksyon, ini ang istorya halin sa kay Elisha, kay Eliseo, amo man na siya. Nga let us use the thing that we have borrowed, the money that we have borrowed with care, extra care, and may responsibilidad kag may accountabilidad. Yep. So, amo man na siya. And then, yes, another point Ryan, nga imo makwa sa Sunday, nga imo ma-share. No nga hambal diri sa aton nga leksyon nga kung makautang man kita, hindi magini maayo nga magsigi tag utang no. Wala pa ganita ka bayad diri sa aton sa kamigo, diri sa isa way patakabayad, and then magutang naman diri sa piyak. Amo na nga hindi gini siya maayo and we must learn how to use and spend our money wisely. Yep. Because it is said here sa aton nga leksyon no, nga we must be masters of God's money and not the masters of the world's money. Amo na nga let us spend
ang aton nga kwarta wisely para nga kung Labi na ginang inutangan. wala bin ang inutangan kay inutang gina nato hindi ato. Labi na ang hinulaman. Hulam kag utang is almost the same. Labi na ang kwartang hinulaman. Let us spend it wisely. Ang problema lang sa aton mga iban nga mga kauturan, kaya ang hinulaman nga kwarta ginbakal nila TV. Oh. Ginbakal nila sang iban nga mga gadgets, mga cellphone kag mga iPad, and that's another thing. For personal pleasures na. Unless kung may sigurado gid ka nga inugbayad sina. Oo, nga pananglitan abi way pakaabot ang imo kwarta and then need na gid nimo, pero sa bagay gani let us wait until the money comes kung maara man gid rather than borrow, kay there is always danger in borrowing. And then as another point, Ryan, nga mahimo na naton nga system eh. Mahimo nato na nga kabahin sa aton nga daily decision. Oo. So, ang kanami ang advice ang aton leksyon kay sa Biblia, kung may kwarta kita nga paabot, hindi lang na kita maghulam. Let us just wait because there is virtue in waiting. Kag ga-develop na sang aton karakter. Kaya ang aton nga leksyon sa sini nga quarter is stewardship. So, ang stewardship nag-develop sang aton karakter. Nga hindi kita kawatan, hindi kita greedy, hindi kita dalok, hindi loyal kita, dedicated kita, truthful kita sa pag-uli. That's why amo na siya nga once we are doing that, wala ta kibalo, it is a character is being developed in us. Ang isa man diri ang pagpangutang. Nga kung pwede aton gina-avoid kay kung sanay na kita, permi na kita gapanghulam, permi na kita gapangutang, mahimo na kabahin sang aton kabuhi, kabahin sang aton karakter. Yes, okay. Sa Monday, Ryan, anong imo na diskubrihan dira? Yes. No, nga aton nga Monday nga aton nga topic is ang title din no Doc no is stewardship and instant gratification. Yes, yes. No, ang akong nabaluan sa instant gratification is something like anang temporary happiness ng la. Yes. Ang gratification. Gratification is temporal happiness. Umalagi lang nga kalipayan. Yes, malagi lang. So, agi-illustrate diri ang story ni Esau, no? Ni Esau. Nga siya ang older brother. As a older brother, he has the birthright. And then, he gave himself, kay iyang gidespise ang iyang birthright mo. Amo to siya nga, iyang, he gave up his birthright for just kanisining instant gratification. Sa lugaw lang. Bangod lang sa lugaw. Bangod ni sa lugaw ni Jacob. For that instant lang iyang exchange ang iyang birthright sa instant gratification, and then he wants his birthright back. Pero wala na. Wala na gid, no? In contrast sa diri sa story ni Jesus Christ. Nga he did not give in into the gratification. Bangod sa kaning temptation nga gihatag siya ni Satanas, kaning mga temptation nga gitempt sa iya. Kag kanami man sa Ginoo, no? Nga he let himself to be an example diri sa tuwa nga iyang gipakita sa iyang kaugalingon nga he can overcome the temptation and over the sin. Kanami sina nga punto ni Ryan. Ako na may idugang ko. You see, in the case of Esau, or si Esau sa Ilonggo, kag sa kay Jesus, si Esau obvious nga hindi ya to kinanglanon. Well, he was not starving. Wala siya ginagutom. Nakita yan lang nga daw kahamot, siguro busog magani siya eh. Galing kay nakita yan nga daw kahamot kag daw kanami. So nag-desire siya, naghandom siya. Baw, matilaw man ko. Pero in reality, hindi ito kinanglanon kay hindi siya gutom. Whereas on the side of Jesus, 40 days nga wala sa kakaon. So most likely kung sa tawanon lang, Jesus as all the reason nga maghimo sang bato nga tinapay, because imagine 40 days. Si Esau wala to siya nag-starve, wala to siya ginagutom, wala to siya nga siling wala. Siguro basi wala lang sa kapaniaga, paniod to, wala lang sa kapaniaga. But he missed just perhaps one meal. Let's say nga, isa ka kananan ang na-miss niya. But still, you are not starving, missing one meal. Versus ni Jesus, nga 40 kadlaw, gutom-gutom gid niya. So,
amo na ang aton nga pagkatulogyanan sang mga aton nga desire gratification. Gratification. Yeah. So, kabay pa nga makuha naton ining election nga sometimes tungod lang sa advertisement, tungod sang mga kanami nga paghumlad, pagladlad sa aton sang mga butang, ang aton nga mind, kag ang aton nga desire ara dayon about series 10. Oo. Na bisan may iPad ka na yung ara. But since may bag-o naman, so you will bakal ka naman. Yeah. But the idea is that you don't need that much. Yes. Kay sa aton Ryan sa gadget, ikaw bata noon magid ka may mga gadget. 80% of the gadget ang mahimo sang gadget way ta na magamit. Importance lang gid. Hindi na to na may exhaust ang tanan nga mga features nga gina-offer sila nga gadget. Kalabanan lang sa atin niya Facebook, so forth and on. Na, you are buying the 80% nga hindi mo magamit. Oo. Na, ina siya, mahimo man na siya self-gratification. Yeah. Kag isa pa gid Ryan, ang isa ka punto din akong makita sa Monday, sa last nga portion, the desire for instant gratification is symptomatic. Makita symptoms. Yeah. Sa aton pa balatian. Yeah, sakit ang aton nga paghandom sa mga umalaging kalipayan, balatian sa tao. Symptomatic of an uncontrolled mind. Nga hindi makontrol ang aton nga utok. Yes. That's why we must be a good steward. And a good steward is disciplined sa aton sunod nga mga leksyon. Yes. Nga disiplina gid ang kinahanglan sa aton nga pag being steward tulogyanan sang mga pagkabutang kag sang mga halin sa Ginoo nga mga butang. Yep. Kadto kita sa Tuesday, living with your means. Yeah, diri Ryan ato nakita diri nga ang example diri sang duwa ka sang foolish people kag sang rich people's problem. Ang foolish people make no plans. Yes. Yeah. No plans at all. Ang sa Ilonggo ang foolish is buang-buang. Buang-buang nga tao, wala yan nagaplano. Basta makakaon lang, tulog na, way kabalo kung anong sunod. Okay. Yeah. Mo. Ang manggarano naman niya, may plano sila. But yet, sa ilang nga pagplano, ang problem nila is, paano pagid i-increase, ano pagid padamuon ang ano ni. So, ang income. So, amo na siya ang aton nga leksyon sa Tuesday nga nagahambal nga let us just be contented of what we have. Satisfied. Yes. Yes, ano pagid ang mo nakita? No, kay as hindi man gid may ingon nga pigado or hindi man pod masiling manggaranon. Pero ang nakita pod nako diri Doc no, ang mindset sa usa ka pigado kag usa ka pobre nga tawo is they worry about how to survive. Yes. Kung ano ilang nga baklon nga pagkaon sa matag adlaw, kag anong ilang nga masuot nga bayo, labi na sa ilang nga shelter. In contrast po na sa manggaranon nga they worry about how they always worry about their wealth and how to keep it. Yeah. And then daw hindi sila bala contented, sama sa imong giyon ganina Doc, satisfied sa ilang Okay, the more you have money, the more you want some more. Yes, that's true good. And that's always the truth sa kabuhi naton diri sa kalibutan. Sa diin to nga daghan ta kwarta, didto pagid nagadamo, gadako pagid ang aton desire, ang aton desire. So amo na nga Humanly desires. Hindi makasatisfy ang wealth sa kalibutan. That's why sa aton previous nga leksyon nga let us not lay our treasure on earth. Kay ang earth niya wala satisfaction. Oo. Sino da ang manggaranon ng mga tao sa kalibutan?
hindi na gani sila katulog because they want some more income. Yeah. So, amo na nga, once we lay our treasure on heaven, Yes. yes, That is the... that's a good investment. Yan nga. Once, basta makakaon ka lang 3 times a day, makaplite ka lang, makabulig-bulig ka lang, not necessarily nga manggaranong ka. Kay you see, Ryan, ang pagbulig sa tao, helping people, it does not mean nga ang mga manggaranon lang among makabulig. Yes. Bisan pobre ka, imol ka, you have still the privilege to help. Okay? Wala kasing kwarta, ti bulig ka sang laba, bulig ka sang panadol, bulig ka through your help, through your hand. Manual labor. Manual labor. Oh. So, you don't need to be rich in order for you to help. To help others. You to have the capacity of helping. Man. So, pero sa bagay gani, ang mga manggaranon, hindi na gani sila yung magbulig. Kay damo na sila mga pangandaan, mga workers. Yep. And then another thing sa aton Tuesday, Ryan, is budgeting. Amo gining aton nga kwan, budget. Nga kinahanglan we have to budget sa hindi lang sa kwarta, even our time, the talent that we have. So ang aton nga Tuesday nga lection, living within your means, ang pagkabuhi, pangabuhi sa sulod lang sa aton masarangan. Ang isa dira nga ginakon sa aton lection is budgeting. Ang budgeting might be hard, but it is just simple. Nga it is just apportioning kung ano ni ang ini kinahanglanon, ano ni apportioning your time, apportioning your talent, so forth and on. So amo man na siya ang isa sa mga gina-presenter sa aton election. Yeah, ang budgeting, that might be another topic, but nevertheless, we will be able to know more about it. Ryan, sa Wednesday, ano ang imo matugda dira? Ano ang nakita mo dira? Ang aton nga leksyon diri sa Wednesday, no, is entitled Saying No to Debt, no. Hindi ta diha sa utang, pagpangutang, bangod kay hindi ni siya maayo. From the word itself nga utang mo daw, kung makabati ang isa ka tawo nga mayara mangutang sa iya, daw galikaw dayon siya, gapanago. Kay bangod ang utang mo, mayara na gid siya essence nga daw negative. And then it is a common sense na sa isa ka tawo manggid no nga we must avoid ang pagpangutang kay hindi gini siya maayo. Kag kung ang isa ka tawo man makahimo siya sa pag-utang sa isa ka tawo, then it is automatically nga mahimo siya nga isa ka servant. Servant. Yes, servant sa iya nga giutangan. Giutangan. Bisan sino pa na siya, basta kay naghulam ka sa iya. Yes. Under ka gid sa mercy niya. And that's the point. Under ka sa iyang kaluoy. Oo. Pwede ka gani niya matudlo-tudlo lang. Pwede ka niya ma-oppress. Yes. Pwede ka niya gani matapakan kung pwede pa matapakan. And that's correct. Na siling ni Solomon ang manughulam, ulipon sa iya ginhulaman. Yes. Amo na siya. That's why ang aton nga leksyon naghambal sa aton nga as much as possible deny, okay, your self-gratification, and as much as possible live within your means. And then aton leksyon sa Wednesday, punggan ang paghulam. Yeah. Yes. But nevertheless, ang aton leksyon nagasiling, death may not be immoral. Okay? But it does not strengthen our spiritual life. Yes, that's true. Hindi siya gid immoral, hindi siya matanglatan nga sala, nga dako nga sala. Pero hindi na nakakabulig sa aton paglakbay Kristohanon sa aton kabuhi. Yes. It will not really help. But anyway, there are special extreme cases nga pwede kita kahulam. But nevertheless, ang aton paghulam is see to it nga bayaran naton. Kay Ryan kadamo gid sa aton mga Adventista, sorry to tell, bato-bato sa langit ang matamaan lang, huwag magalit. Yan. Kadamo gid sa mga Adventista nga maayo lang mag-utang pero hindi kabalo magbayad. No.
Na ti ang mga goods, ang mga pito-pito nga ilagin pangwa sa ilang nga mga ano ni, hindi na nila balikan, hindi na nila bayaran ang ilang ginapanghulam, ang mga advances nila sa ila. Panglitan ka obra sila, halublock ni ma-advance sila, hindi nila deliveran. And that's not nice. It only reflect kung sino ikaw na. Pero ang atong leksyon rayan nagahambal, nga once ma-free na kita sa atong nga utang, never, as much as possible, never owe anything anymore from other people. Yes, that's correct. Yes. Kag ang atong leksyon nagahambal nga we have achieved great victory. Nakaano kita sang dako nga kadalagan once mabayran tang atong utang kag hindi na kita makapangutang. Yep. Kadto kita sa aton nga Thursday election, Ryan. Yeah. Abi ikaw naman ang draw sang first blood. Anong nakita mo dira sa aton nga election? Nga ato nakita diri sa atong leksyon no nga gin-illustrate diri ang story or ang karakter sa isa ka subay. Sabay. Ang kini siyang mga ants nga yang karakter nga antes mag-abot ang winter or ang ulan nga umalabot sa basi buwas ba or next month nga winter. Amo ni siya nga mayara siya karakter nga kapisan lang nga collect siya sing ilang nga pagkaon para sa ilang nga makonsume sa mga umalabot nga winter no ang kapisan no nga mag-save sila sa pagkaon kag iladalon dito sa ilang nga balay. And then that is we can relate that sa aton nga kabuhi nga we must also save and invest ang money nga ara sa tuwa kay kun moabot man ang panahon nga mayara kita sa ining problema sa aton nga kabuhi mayara kita magamit. Yeah. Kag isa pagid ang atong leksyon sa Thursday sa Wibis, saving and investing. Sa Ilonggo pa ang pagtago kag ang pagpatubo. Yes. Kanami gid Ryan kay you see managing money requires wisdom. Ang atong leksyon nagahambal. And then budgeting and then discipline, tatlo gini siya. Managing or money ang kapot sang aton nga kwarta, nagakinahanglan siya sang kaalam, wisdom. Nagakinahanglan siya sang budgeting kag pagpugong, disiplina. Amo na siya. So, saving is a discipline that develops authority over our money. Kay kung kaisaya ang kalabanan kay tabo, ang kwarta mong control sa tao. Amo gid to. Yeah. Supposed to be ang tao among mag-control sa kwarta. Amo na ang isa sa aton nga mga Pilipino kay nagakuha kita kurso, nagatrabaho kita for money. Pero ang iba niya ang money among nagatrabaho para sa ila, gapungko lang sila. It is money gatraga sa ila, kasaka lang ang kwarta. Ang right stewardship Ryan, ang saktugin nga pagkatulogyanan sa Ginoo nga supposed to be wala gid kita utang. That's why sa stewardship habalan kita nga kung pwede yang wala kita sang credit card. Kaya ang credit card kadamo gid sa nagkalapurdoy kag nagkalaimol sa credit, nagutang-utang. And then di ako isa man hindi ko mahuya maghambal. I was once a victim of that. But nevertheless, salamat kay siling sa aton leksyon. Let us overcome. Bayran naton. And then once wala na kita sina nga mga utang, we have gained a great victory. Ang pag-ano ni. Yeah. May isa ka pamangkot Ryan na-meet na kon sang kagahapon. Siling niya sa Amerika kag sa ibang mga nasyon, hindi gid pwedeng hindi ka kapangutang. Ang balay mo inutangan, ang imong sakyanan inutangan. Halos tanan inutangan. Kada tapos bulan ginapang divide mo ang imong sweldo sa amuni sa balay sa sakyanan so forth and on. Pero still ang right stewardship, ang sakto nga pagtulogyanan. Nga tani hindi gid kita tani magbakal kung wala kita, hindi kita mangutang. We will always buy in cash. That's why amo ni siyang ginabudgetan. At first siguro pwede ta ka pangutang pero kanami gid kay kung we will just live within our means,
na hindi na kita maghandom sa dako nga balay. Ti mabakalan kita sang gamay-gamay nga balay sa gamay nga bag-o nga pamilya kay kung isa yang may tabo bago pa lang kamo kasal balay mo yan mansyon na kayo. Oh, in which inutangan lang manggali na. So, let us live within our means nga bisan gamay lang anay na and then keep on saving until we have enough after 5 years, after 2 years, 3 years, nga we have enough, then we can buy. Yes. Kag wala sang utang. And that's a good type of a steward nga ginatanaw sang Ginoo sa Responsible siya. responsible stewardship. Okay? So, Ryan, ano pagid last nimo nga insight nga mahatag? Ang ato man nga natun-an sa mga nagligad ng mga leksyon dok no about sa sini nga tithing, may ara ko dito nga nabatian nga naka-inspire gid sa ko about sa aton nga tithes. Nga once nga aton nga namabato ng aton nga income, we must not always forget nga aton unahon ang 10% para sa Ginoo no. Yeah. Aton gid na siya unahon ang 10% kag hindi nato siya buhinan. Amo nato siyang first priority ang tithes. Kag ang 90%, it's up to us kung paano nato na gamiton, paano nato na i-use and spend it wisely. So akon nga na learn dito nga there are 2 points no ang duha ka importante nga butang paano nato na igastuhon is on how to spend it for yourself and also kung paano nato na gamiton ang kwarta para sa pagbulig sa buluhaton sa Ginoo. Amo na siya duha ka importante nga punto. Kag hindi man nato kalipatan nga we must also need to save and invest sa aton nga kwarta kay para nga sa umalabot nga panahon nga kung kalisod man kita mayara kita magamit. Yeah, ko to. Ang isa lang ka problema sa aton Ryan kay kita nga Pilipino aton mga ginikanan wala ka tudlo sa aton nga maghulog da sa Alkansiya. That's why ikaw Ryan magpamilya ka na may kabataan ka. Teach your children to give tithes and to save. After saving, that's the time pag gusto sila anong nilabuhaton sa ilang kwarta. After returning the tithe and put a portion para sa saving and then ang ilang nga sobra, that's it. Yeah. But at least also advise them how to spend it wisely and live within their means. Nga hindi na sila manghulam sa ilang mga classmate, dulaon gina nga batasan nga manghulam sa classmate, mag-utang sa classmate. Teach your children to do that. And then, pagdalag ko sila, they will be good stewards of God. Tulogyanan sa Ginoo. Mga kauturan, wala gid guro namon ni Ryan saysay ang tanan, kag wala gid namon siguro mabulsay ang inyong gusto nga mapamatian. But nevertheless, kami nagapati nga nahatag namon ang major kag ang mga dagko nga mga punto sa atong nga leksyon. Gani, kabay pang ang Ginoo magapagkamayo kag padayon kita sa sunod kag pag-open sa aton Facebook, sa aton YouTube para sa aton semanal nga pagtuon sa aton leksyon. Ang pagtuon subong. Aton iduko ang aton mga ulo Ryan. Can you please offer the prayer? Okay, mga moyo kita. Amay namon nga ray ka sa taas-taasan sa mga langit. Kami nagapasalamat kanimo Amay kung sa imo nga pagkamaayo, sa imo nga gihatang nga bugay, kagugma ug kaloy diri namon. Tagasalamat nga ikaw nakig-upod sa amon karon sa pagtuon sa singa leksyon kag mahimo man kini namo Dios ang mga punto nga amon nga nabaloan karon nga ma-apply sa amon mga kabuhi kag paano namon likawan ang pagpangutang para man ang Diyos sa amon man nga kaugalingon nga diri namo kini mahimo nga habit kag ang Christ-like character mao ang nagmanifest sa amon mga kaugalingon nga magpabili na sa Diyos para man makahimo kami sa pahalipay da kanimo. Nagkasalamat o Diyos sa kalampusan kag ang kalampusan nga amon nga nabaton karon pati man sa mga panalangin kag blessings nga amon nabaton sa among bilog nga kabuhi. Kapay mao Dios nga ang media ministry sa Sipak magpadayon kag ang kalambuan ng ilaw usab nga mabaton ng Dios. Kag amon nga ginapangayo Dios ang kapasayloan kag kapatawaran sa amon mga sala
Kabay pa nga ang gugma, kaluoy, kalampusan, kag kadaugan amon mabaton ug maangkon sa among kabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.